This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Ano ba boy ko? 500. May matahom nga views ang kabukiran. May pinasahi nga People's Park. May matinlo nga merkado. Wala nagagamit sa plastic sa mga baligyaan. Manamit nga pagkaon kag makaliligaw nga Chocolate Hills. Ini ang pwede mo tanan ma-experience kag makita sa San Carlos City sa Negros Occidental. Road trip kita subong aga, pakadto didto. Gikan Bacolod, pakadto sa San Carlos via Don Salvador Benedicto mga 2 ka oras ka drive. May pa-bonus round pa sa biyahe. Matahom nga views ang kabukiran kag mayara gani sa part nga overlooking na sa Sipaway Island. Abot mo na kung lapit ka na lang sa city proper kay malabyan mo ang ini nga puno sang kahoy sa tunga sang nagasipak nga dalan. Pag abot sa city proper, agaw atensyon ang mga dalagko nga ruida sa mga pedicab o tricycle sa dalanon. Ginistingan namon nga wala sang upod nga taga San Carlos kag nagmatumato lang libot. Una namon nga nalabot ang Boulevard. Right, dalop. May mga kabataan nga nagadive sa baybay. May ginamuno sila pero una, hindi ko magets. Sa ulihi, ginamin ganit nila, mahaboy ka coin sa baybay kay salumo nila. Ila din ang pisyo, puro ami. Salo mo nila yung mga coins. Kuya mo tayo mga tagpiso kung 5, 5. Okay. Ara? Isa pa? Wow. Napa mo? Ha? Apulo? Ano ba boy ko? 500. Pati yan. Wala mo na ko apulo? 30 pesos man tanan na haboy ko ay. Permita mabatian nga manamit ang mani sa San Carlos gani nagkadto kami sa ilang nga merkado. May puso nga ginabaligya, kanon gayara sa sulod sang dahon sang pandan. Ang kinalain niya sini sa ginakaunti nga kanon kay wala iniya kaagi kilis ang bugas. Hanging rice. Hanging rice? Hanging rice ito? Kung puso? Ang puso. Sa English, hanging rice. Wow, ano difference niya sa normal nga rice? Parehas sa kat ka ng kanin, difference niya siya kag iputos nang wala mo ni kilis good. Naibutan na tas dahon. Wala na kilisan? Dili. Naluto siya kagin butang sa dahon? Ibutan na sa dahon. Wala siya kilis. Kaya ka mag-module? Ano, dili, sumari na ako sa module. Ikaw ang estudyante? Ha? Wala, dili ako anak. Sumari na ako, kadwig nung basag. Ikaw lang estudyante, sumong. Kalabanan nga makita ko sa ilang merkado, uga, ukon mga banig. Kag kanami ilang tawon kay wala may nagagamit sa plastic, ang isda sa papel ginaputos. Pag-abot aning baga, wala na may gagamit atong may dahon, baga naman siya. Basta muli saya? Muna'y kurtihon, pareha na. Ah, okay. Okay, kurte. Tapos? Muna siya may pader. 2014 pa inigali nila ginsuguran. Ang mga nagapanindahan may kanya-kanyang dalang nga eco bag o kung nagabakal sa ginabaligya nga net bag. Pati ang karne sa papel man ginaputos. Oh, na Lady Chopper. Hi. Tawag sa Lady Gaga. Tudlo to daw. Pati ang nagabakal sa karinderya, may dala na nga balunan. Limpyo po kung magdalami ka mo ang balunan. Mas limpyo, mas sure ka nga tinlo ang burutangan, mas limpyo.
Wala gid kami may nakita nga mani sa merkado, kani naglibot pa gid kami. Naglabay kami sang makadali sa plaza nila para magpanagtag sang Mercy pasalubong sa mga kabataan kag senior citizens. Ben, wave Ben. Bye-bye Ben. Afternoon. Mercy. Salamat. Mercy. Pamahaw. Salamat na. Oh, pamahaw. Yo, salamat ha. Yo. Next stop, ang ginatawag nga People's Park. Sa 20 pesos mo nga entrance fee, pwede mo na ma-enjoy ang ining nga spot sa higad lang sang baybay. Kuliyag mo, pwede ka man makaswimming sa infinity pool nga overlooking man sa baybay. Makita mo na sa tabok ang Sipaway Island. Isa pagid ka manami man nga lalagawan sa San Carlos City. Pero siguro sa dasunan ni nga balik ya kay mga isa gini ka episode maiguan silang Sipaway. Shout out na galit sa mga resort owners Beka naman! Nag-drop by kami sa ERs kaya amo ini ang gina-recommend nga balaklan sang mani sa mga ginapamangkutan namon. May pang pasalubong na kami sa amon pagpauli. Next namon naging katuan ang City Hall grounds. Katahom sa backdrop sa City Hall. Ang green nga kabukiran sa syudad. Kag, lapit lang sa City Hall may isa ka hotel nga namit man kanaan panyaga hambal sa mga kilala ko. May mga friends kita nga nag-recommend kung maaari ka kung sa San Carlos dapat ka na mga awani. Duga ka intimidate ka na si Chura pero namin na di ko no kag barato tanong ta try ta. Kansi steak, kag bagnet, ang among gin-order. Guto man ay, hinog na hapon nga lagaway. Antes magdulom ang kalangitan, naghingagaw kami sa Mayanas Peak.
Sa pila nakaadlaw nga pag-uubos ang ulan, nagalunang na ang alagyan. Mga 3 anay siguro kaguot kag nag-decide ko nga cancel na lang. Balik na lang dason Basi madulman kami sa dalan kag wala pangayuan sang tabang kabudlay. Pero nagkuha kami anay sang scenic nga view sang kabukiran kag nag-amat-amat na fog. Antes mag zero visibility, nagingagaw naman kami biyahe pabalik sa Bacolod. Wow. This is the place called Below Zero. Nagminanhol sa fog, talagsa lang sa malaka makakita mo. Paglabot namon sa Barangay Prosperidad, daw naintigagid ko kung ano ang sa likod sang sini nga bungyod. Siling sa mga taga didto, inigali ang Prosperidad Hills o kung ginatawag nila nga Chocolate Hills sang San Carlos City. Libre lang, wala sang bayad. Anli lang taw samtang may adlaw pa. Nagulat-ulat kami sang sunset pero do wala gid tsansa. Next time siguro. Lain ang feelings ang relaxation nga madalas ang sini nga view, pangpakalma maghimutad sa mga bungyod sa palibot. Sa daytime trip namon sa San Carlos City, kadamo na kami sa nahimo. Kag for sure, malingaw man kamo. Isa naman ka wala na planuhan nga lakat, pero worth it. Kung kisa hindi mo kinahanglan magbayad sang mahal nga entrance fee, hindi mo man kisa magkadto kinahanglan gid magkadto sa mga malahalon nga lugar para makasiling nga ma-enjoy ka. Kung kisa kinahanglan mo na maglibot-libot kag i-appreciate kung ano ang mayara ka sa palibot parehas lamang diri sa San Carlos City. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ang Tripping Dinuming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. O lulupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaginiang, Tripping Dinuming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!